Ginapreparar sang France kag sa mga kaalyado sini nga pungsod ang defensive mission agud nga mabuksan liwat ang Strait of Hormuz kag maupda ng mga barko nga magalabay. Ginanunso ini ni French President Emmanuel Macron sa Cyprus kasunod sang pag-intercept sang missiles sang Iran sa Turkey, Qatar kag United Arab Emirates. Kasunod man ini sang pagtimbok sang preso sang langi sa masobra $150 kada barrel. Suro kay Macron ang ilang escort mission nga ginapreparar ang pag-aupdan sa European kag non-European countries. Tuyo sinisino sa iya nga makahatag sang suporta o kon proteksyon sa mga barko kag tankers. Samtang amat-amat nga ginabuksan ang Strait of Hormuz. Nagpahayag man si Macron nga masobra 12 ka naval assets sa ila ipadala sa Mediterranean, Red Sea kag sa Strait of Hormuz. Lakip na ang ilang aircraft carrier strike group bilang kabahin sang defensive support sa ilang mga kaalyado nga nabutang sa alang-alang bangod sa giyera. Lakip sa ilay padala among 8 ka warships, 2 ka helicopter carriers, kag ilang nuclear-powered aircraft nga may 20 ka mga fighter jets, agud nga makabulig sa paghatag sang seguridad.